Ginsabat ni Anay Senador Antonio Trillanes na na mga report nga nagaangon sa insidente kung sa diin ginpahayag nga nasapuan nga wala sang pangalibutan si Anay Presidente Rodrigo Duterte samtang yara ini sa detention center sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sunod kay Trillanes hindi matuod ang ginapahayag nga insidente kaya ginpasiguro niya nga may nakahanda nga medical team sa sulod mismo sang detention facility magluwas pa sa ambulansya nga naga-standby. Pahayag pa ni Trillanes 5 lang ka minutos ang kalayoon sa ospital. Halin sa ICC gani isano sa iya imposible nga hindi gilayon maatipan kag madala sa ospital si Duterte. Dugang pa niya wala man sang klaro nga basihan ang alegasyon nga may problema sa memorya nga nay presidente nga una na nga ginpahayag sa iya abogado nga si Attorney Nicholas Kaufman nga magyara ini sang cognitive deficiencies. Ang pahayag ni Trillanes ang nagwa kasunod sang ginsiling ni Vice President Sara Duterte sa din ginbuyegyag niya nga nasapuan nga ankonso sa iya amay sa sulod sang kwarto sini sa detention facility. Matadaan nga ginkwestiyon ni VP Sara ang ICC bangod sa ginatawag niya nga kapabayaan sa institusyon sa paghatag sang simpleng nga medikal nga kinahanglanon sang iya nga amay. Komportable nga doon. Hindi po siya sa selda nakalagay. Maayos yung kwarto niya, maganda yung kama niya. Meron siyang heater kung malamig. Meron po silang common area doon, may recreational area, may kitchen. Talagang maluwag kumpara doon sa mga detention centers dito sa ating bansa. Nabalikan siya ng Senador Antonio Trillanes.